nga kape, intilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara inigali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Kundayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto. Inuras lang nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, Mag-Spore Biotics. Kaputod-putod ang tiyan at hindi matunawan, Mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman balang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa. Kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon manok. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon manok. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. E3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo, protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakas ang ubok ang sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling magpaniwag kay nutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, las 6:10 na sa aga. Oras kinadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Kap K5 Ted Aujero Francia. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Martes, Enero 27, 2026. Mabasa ang dalan sa syudad sang Iloilo. 25 degrees Celsius ang temperature. Sa sining oras, mabatian kita live sa K5 News FM Iloilo 88.7, K5 News FM Pasay City, K5 News FM Sara, Short FM Dumangas, K3 FM Kalinog, kag K3 FM Yagaw. Makita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Kada aga, Ted Aujero Francia. Ted Aujero Francia. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalwan sang klinika DTX 500. DTX 500 nagkatap na sang hypertension, diabetes kag cancer. DTX 500, the superior antioxidant. Top story of the day. Top story
of the day. Duha ka impeachment complaints bato kay Presidente Marcos Jr. yara na sa House Justice Committee. Sa balita lokal, malapit na 75,000 ka mga tao nagtipon sa ulihing gabi sang Dinagyang Festival 2026. Mga pulis kay gin-augment sa syudad sang Iloilo sa Dinagyang Festival, kinatagan sang duha ka adlaw nga pahuway. Sa balita regional, sa Antique lalaki ginlabo sang iyang tiyo. Sa K5 Network News, fishing bangka kag LPG tanker nagbungguanay, 13 ka mga mangingisda na rescue. Sa balita national, Senate President Vicente Castelo Soto III ginpasiguro ang kahandaan sang Senado mag-convene bilang impeachment court. ICC gindeclare nga fit si anay Presidente Duterte nga magsabat sa mga akusasyon batok sa iya sa pre-trial. Estados Unidos nagbiya na sa World Health Organization. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo nagsaka na naman. Balita sa hinampang sa basketball, Kai Soto nakabalik na sa B-League sa Japan. Balitang entertainment, Senador Sherwin Gatchalian kag nobyang si Bianca Manalo bulagay na. Sa balitang extra special, lalaki sa Serbia nagahupot sang linibok ka mga layaw nga ido. Las 6:14 na sa aga. Sir Dan Lapatha Calvo, Ma'am Celine, kay Sir Alan Calvo, and Barangay Secretary Ma'am Terry Grace Calvo sa Maribuyong Duanyas, Iloilo, Sir Rainier de Liomos Sonsa, kay Mr. RDS, dira sa Balabago Haro, himos na sir, may office na sa Capitol, Sir Nonito Sombong, Ma'am Nelly Tanan, kay Sir Bebot Lamadora sa PD Monfort South, Dumangas, Iloilo, Jean B. Hotel sa Gimbal, Iloilo, Sir Nonito Sombong, Sir Gideon Aguero sa Auckland City, New Zealand. Blessed morning also sa nagapamati sa Jeddah, Saudi Arabia, Evangeline Aposaga Arorong, Ita Ambing Baes Kabasak, Manong Boy Beramin, Sir William Sapanta, Ma'am Gingging, Ma'am Annalyn Agravante, and Ma'am Merlinda Vilete, ang first cousin ni Regine Velasquez, Silvia Pama, Sanel Abayon Bansales, Wendy Sarmiento, Ma'am Laura Sumagaysay, Kim Hiroso Panes, Rafi Kari, Pangapena, DTX Coffee Mix. Top story of the day. Top story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang The Power Trio, DTX 500, Mighty C, kag D3 Bio. Formal na nga gintugyan sang House of Representatives kahapon sa House Committee on Justice ang duha ka verified impeachment complaints bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos malakip sa additional reference of business sang plenary. Ginpangunahan ni Deputy Speaker Yevgeny Vicente Bambi Imano ang session sang ginhimo ang referral. Ang unang nga reklamo nga gin-file sa Enero 9, 2026 ang naghalin kay Attorney Andre De Jesus kag inendorso ni Deputy Minority Leader kag Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay. Ay kaduha nga reklamo nga gin-file sang Enero 26 ukon kahapon ang naghalin sa mga aktivista kag pribado nga mga tawo nga ginapamunuan nanday Lisa Masa, Chodoro Casinio, Renato Reyes Jr., Attorney Nery Colmenares kag Ronaldo Jerome Adonis kag inendorso sang ACTA Teachers Party List, Gabriela kag Kabataan Party List. Matapos basahon ang title sa plenary, official nga gin-refer ang mga reklamo sa Committee on Justice. Ngamo ang mag-usisa kung may forma kag substance o kung unod ang reklamo samto sa Philippine Constitution kag mga patakaran sang Kamara. Las 6:10 na sa aga, subong adlaw Martes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Aro, Iloilo City Branch.
Sa mga pumuluyo sang Sitio Pinpon, Barangay Bukari, Leon, kag sa Team Virgins sa Sitio Miyokboy, Barangay Cagay, Leon, Iloilo, umarka mo D3 Bayo. Sa imong nga pagpamahaw sa sining nga oras, Sir Jomari Bayuran. Sir Jomari Bayuran dira sa National Housing Authority sa Tipak Lahoy, kay Sir Julio Parcon, Sir Glenn Celestre, magpangape DTX Premium Coffee. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Ang balita lokal ginatulong sang Mighty Sea. Naglabot sa 75,000 ka mga tao ang nagtambong sa nagkalain-laing activities sa uling gabi sang Dinagyang Festival 2026 sa Enero 26, Domingo, base sa record sang Iloilo City Police Office. Sa awarding ceremony, ginbanta yara sa 30,000 ka mga tao ang naglantaw sa Iloilo Freedom Grandstand nga ginakabig pinakadamo nga audience sa kasaysayan sang Dinagyang awarding ceremony. Mayara man sang ginpatigayon nga concert sa Sunburst Park nga gindukuan man sang publiko. Suno kay Mayor Isa Maria Lourdes Trenya Shu, ang kadamo sa nagtambong nagpakita sang hugot nga suporta sang publiko kay mabisita sa world-class Dinagyang. Kinpasalamatan man sang alkalde ang tanan nga nagbulig kag mga partner nga nangin kabahin sang madinalagon nga Dinagyang Festival. Las 6:08 sa aga, oras kinatulong sang D3 Bayo. Kung ginatrangkaso ka Sir Rafi Kari dira sa Leon, D3 Bayo. Mga nagdalaog nga tribo sa Dinagyang Festival 2026 magabaton sa infrastructure projects halin sa Iloilo City Government. Jenny Kaoyonan sa report. Magahatag sang dugang infrastructure project ang Iloilo City Government para sa mga tribo nga nagdaog sa Dinagyang Festival 2026. Ini ang ginanunsyo ni Mayor Isa Trenya sa awarding ceremony sa Dinagyang Festival sang Domingo sang gabi Enero 25. Una nga ginpahayag sa natungdan nga magahatag ini sang dugang nga 10 million infrastructure project sa mga kakampiyon. Apang nagdugang ini sang pondo para sa iban pa nga nagdaog sa diin ang first runner-up ang makakuha sang 3 million pesos samtang 2 million naman sa second runner-up kag 1 million para sa third runner-up. Magluwas pa dira magabaton man bilang consolation prize sang 500,000 pesos ang mga tribo bilang balor sa proyekto. Suno sa alkalde ini ang kabahin sa pagpadayon nga suporta sang Iloilo City Government sa edukasyon kag sa komunidad sa mga tribo nga nagapasakop bilang pagkilala sang ila dedikasyon kag bahin sa Dinagyang Festival. Samtang magluwas sa infrastructure project, makabaton man sang cash prize ang mga tribo sa diin 1.1 million pesos sa kampiyon, 1 million para sa first runner-up, 700,000 pesos para sa second runner-up, 600 pesos para sa third runner-up kag 500 pesos bilang consolation prize. Kaina, gin-announce ko na may additional 10 million pesos birth of school projects ang aton nga magadaog nga tribe. Ang first runner-up magakuha additional 3 million pesos birth of school project. Second runner-up 2 million pesos. At ang third runner-up 1 million pesos. Nananatagan naton consolation prize pagid birth of school projects 500,000 pesos. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Las 6:21 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinatulong sang DTX 500. Nalabuot sang kapulisan ang commander's intent sa pagsaulog sang Dinagyang Festival 2026. Ini ang ginpahayag ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Josefino Dico Ligan sa closing and awarding ceremony sa Iloilo Freedom Grandstand kahapon sang aga.
Suno kay Ligan, wala sa may na record ang pulis sang dalagko nga insidente nga nakaapekto sa peace and order sang Dinagyang Festival. Wala man sa may nagmaoy o kon may naaresto ang kapulisan pang nagtuga sang kinagamo. Dako ang pagpasalamat sang kapulisan sa publiko bangod sa cooperation nga ila ginhatag agud mapabilin nga matawhay ang celebration. Samtang ginpabugal ni Ligan nga nagdubo sa 44.44% ang 8 of focus crimes subong nga Dinagyang Festival 2026. Las 6:22 sa aga, oras kinatulong sang D3 Bayo. Kinatrangkaso ka, tumar na D3 Bayo. Mga pulis ka nag-augment sa syudad sang Iloilo sa Dinagyang Festival, kinatagan sang duha ka adlaw nga pahuway sang PRO6. K5 Karen sa report. Break Martes nga adlaw Enero 27. Tuman ang kalipay sang kapulisan nga gin-augment sang Dinagyang Festival 2026 matapos sila ginatagan sang duha ka adlaw nga break. Ini ang ginanunsyo ni Police Regional Office 6 sa PRO6 Director Brigadier General Josefino Ligan kadungan sang closing and awarding ceremony sa Iloilo Freedom Grandstand Enero 26 ang aga. Suno kay Ligan ang duha ka adlaw nga ginhatag sini nga break amo agud nga makahatag sa malawig nga tion ang kapulisan nga magbanding sa ila pamilya kasunod sang pila ka adlaw nga pag-augment sa syudad sang Iloilo para sa Dinagyang 2026. Naibaluan nga mag-aumpisa ang break Martes nga adlaw Enero 27 tubtob Miyerkules Enero 28 kag magabalik sa ila duty ang kapulisan sa Huwebes nga adlaw Enero 29. Samtang ginpahanumduman ni Liga ng kapulisan nga indi mag-inom sa makahulubong nga ilimnon sa tion sang ila duha ka adlaw nga pahuway. Si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 6:23 sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang ascorbic acid Mighty C. Duha ka personnel sang Batad Police Station ginpasidunggan. Reggie Di Mayo sa report. Ginpasidunggan sang Police Regional Office o kon PRO6 ang duha ka personnel sang Batad Municipal Police Station bangod sa ila talagsahon nga performance, dedikasyon kag matutom nga pagserbisyo sa katawhan. Ang pagkilala ginpatigayon sa ginhiwat nga flag raising kag awarding ceremony sang PRO6 sang Lunes Enero 26, 2026 sa PRO6 Grandstand Camp General Martin Teofilo B. Delgado, Fort San Pedro, Iloilo City sa pagpanguna ni Police Brigadier General Josefino Diligan. Ginhatagan sang medalya ng kadakilaan Sanday Police Captain John Predic Padilla kag Police Master Sergeant John A. Aricaya sang Batad Municipal Police Station. Ini bangod sa ila madinalagon nga bypass operation nga nagresulta sa pagdakop sa mag-asawa sang Biyernes Enero 23 nga naglabot sa 8,717,600 pesos nga balor sang illegal nga droga sa paglapas sa Republic Act 9165 o kon Dangerous Drugs Act of 2002 kag Republic Act 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Balita nagikan diri sa Quinto Distrito. Ini si K5 Reggie Plazuela de Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining balita. 6:25 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinatulong sang Extend Food Supplement for Men. Ginpasalamatan sang Police Regional Office 6 ang mga kapulisan gikan sa Police Regional Office Negros Island Region bangod sa ilang pagbulig sa pagbantay sang seguridad sang Dinagyang Festival 2026 sa syudad sang Iloilo. Suno kay Regional Director Brigadier General Josefino Dico Ligan nga iya istoryahon si PRO NIR Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay agud hingion ini nga mahatagan sang duha ka adlaw nga break ang mga pulis nga ginpang-augment sa syudad sang Iloilo.
Kinpahayag naman ni Iloilo City Police Office Officer in Charge Colonel Wilbert Parilla nga wala sila nabudlayan sa pagbantay sang seguridad sa syudad sang Iloilo bangod sa pagbulig sa mga pulis halin sa Negros Island Region. Nagpauli na kahapon sa Negros Island Region ang mga pulis nga nag-augment sa selebrasyon sang dinagyang. Las 6:26 sa aga, oras kinadulong sang DTX Premium Coffee. Sa imo nga pagpamahaw sa sining nga oras, Ma'am Rhea Kanya, Pastor Bobby Iriman, Sir Eduardo Ignacio, Ma'am Rosemary Agramon, ipadalundo ng healthy nga kape, organic nga kape, DTX Premium Coffee, mananam. Gindayaw ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Josefino D. Coligan si Iloilo City Police Office Officer in Charge Colonel Wilbert Parilla matapos nga nangin mataway ang Dinagyang Festival 2026. Suno kay ligan bisan pila pa lang kaadlaw nga nagpungko si Parilla bilang OIC talos kay Police Colonel Kim Panisa Ligada nga gin-relieve. Natingawaan ni Parilla nga madumalas ang maayo ang security measures para sa celebration sa diin lindibo ka mga tao kag turista ang nagdugok sa syudad sang Iloilo. Nagalaom si Ligan na mangin full-fledged City Director si Colonel Parilla. Isa man si kinalauman sang Regional Director nga mapasangkad pa ni Colonel Parilla sa iya liderato ang security measures sa syudad sang Iloilo. Ilabi na sa tion sang nagkalilain nga festival o kon kahiwatan kag ang nagahilapit nga fiesta sa Haro sa Lunes, Febrero 2, 2026. Las 6:28 sa aga, oras kinadulong sang Mighty Sea. Naglabot sa malapit 190 ka tonelada sang basura ang natipon sang General Services Office o GSO matapos ang naglain-lain nga activities sa syudad sang Iloilo sa tion sang Dinagyang Festival. Suno kay Engineer Neil Ravena, 86 ka tonelada sang basura ang natipon sang aga matapos ang uli nga gabi sang Dinagyang. Dugang pa ang 105 ka tonelada sang basura nga nakolekta halin Enero 22 sa pagbukas sang Dinagyang Food Festival. Ilpahayag ni Ravena nga kalabanan sa basura ang mga packaging, styrofoam, plastic kag iban pa nga naghalin sa mga aktibidad. Dugang pa sa opisyal, mas manubo ang kabukusan nga basura nga nakolekta subong nga tuig kung ipaanggid sa nagligad nga Dinagyang Festival nga naglabot sa 200 ka tonelada. Las 6:28 sa aga, oras dulong sang Mighty Sea. Gindayaw ni Senator Risa Hontiveros ang mga development nga iya nakitaan sa syudad sang Iloilo kadungan sa iya nga pagbisita sa Dinagyang Festival 2026 sang Domingo, Enero 26. Suno kay Hontiveros, nagakonforme man ini sa nangin impression sa isa ka ambassador nga plastado ang urban planning, pila ka dalan kag dugang nga mga infrastructure sa syudad sang Iloilo. Dugang pa sang senador bilang isa ka taga-isla sang Panay. Ginatanaw nga ang syudad amuman ang probinsya sang Iloilo bilang ehemplo sa iban nga local government units. Pahayag pa sang senador pagabalik-balik sa syudad ilabi na sa tion sang Dinagyang. Si Senator Risa Hontiveros. Quote si yung isa sa mga ambassador, first time niya to visit sa Iloilo. He is so impressed. Gets niya kaagad yung urban planning dito sa Iloilo City. Gets niya yung roads and other infrastructure supporting different development programs sa buong probinsya ng Iloilo. So again, as a proud Ilongga, also from Panay Island, Iloilo is leading the way, setting the example. And I hope the whole of Panay Island will continue also our own efforts, probinsya, to lift up the whole of Panay. Las 6:30 na sa aga, Philippine Standard Time, oras kinatulong sang DTX Coffee Mix. Sa imo nga pagpamahaw sa sining oras, Ma'am Joy Delfin, kay Sir Earl Delfin, kay Sir Dennis Delfin, sa Dulunan Arevalo, kay Sir Eden Celorio, Ma'am Annalise Salvadico Celorio, Sir John Lee Sarabia, magpangape DTX Coffee Mix. Nakasuhan na sang theft ang duha ka pangayaw nga lalaki nga taga Malate, Metro Manila nga nangawat sa distrito sang Mandurriao. Naaresto ang mga suspect bahagi sa pag-trace ang cellphone sa sulod sang Balay Ilimnan sa barangay San Rafael, Mandurriao, syudad sang Iloilo, las 3 ang kagahon, Enero 25,
Ang mga suspect amo sanday Ryan, 39 anyos sa edad, kag Maverick, 35 anyos sang Malate, Manila. Suno kay Police Captain Val Campbell, officer in charge sang Iloilo City Police Station 10, nagpadulong sa ila istasyon ang estudyante, 23 anyos, nga ginkawatan sang cellphone kag kahita. Pagi sa tracking application, ginsundan sang pulis ang location, ginpahuni ang alarm kag naggahod ang cellphone. Ngayara sa position sang suspect, naaresto naman ang isa niya ka kaupod kag na-recover ang kahita sang biktima. Ngayara pa ang iya mga dokumento. Natumod man sang pulis nga modus operandi sa mga suspect ang pagpadulong sa syudad sa tion sang Dinagyang Festival para nga mangawat. Si Police Captain Val Campbell. Natigayon nila nga na-track down ang iyang phone dito sa may Gaisano ICC ground, which is dito sa Times Square area. So carefully check nila ang area, kag ginadissect nila ang mga bagay-bagay dito, ang mga areas para nga matumbok kung ang pinakalapit nga gina-point sa sining aton nga tracking device. So sang paglapit na dito sa area, may feature ang aton. Las 6:32 sa aga, oras kinadulong sang DTX Beauty Soap kag Klinika Dea Fresh. Magpa-condition, magpaligo na. Panghapon, DTX Beauty Soap. Dakong accomplishment ang nahimo sang Iloilo City Police Office ay dalom sang pagpamuno ni Officer in Charge Director Police Colonel Wilbert Parilla angon sa maskin pabasko nga kampanya batok sa illegal nga druga kasunod sang isa ka semanang operation hubalin Enero 19, 2025 kadungan sang Dinagyang Festival. Sa sulod sang isa ka semana nakahimo ang Iloilo City Police Office sang 14 ka anti-illegal drug operations sa palibot sang syudad nga nagresulta sa pag-aresto sang 20 ka drug personalities kag na-confiscate ang 1,270 grams sang illegal drugs nga ginabanta nagabili sang 8.6 million pesos. Sa 20 ka mga nadakpan, siyam sa maini ang natumod bilang high value individuals, samtang 11 naman ang ginakabig nga street level personalities. Las 6:33 sa aga, oras dulong sang DTX sa Premium Coffee. Sa imo nga pagpamahaw, Ma'am Donabel Pantilanan Bosico, dyan sa Pasig, Ma'am Remy Apanes, Sir Jomari Bayuran, Sir Dennis Delfin, DTX Premium Coffee. Masobra 800,000 pesos ka balor sang shabu ang na-confiscate sa drug bypass operation kag naaresto ang babayi nga nagserbi nga manog kilo apang nakapalagyo ang yautod sa Barangay Santa Cruz, Arevalo, syudad sang Iloilo sining karon lang. Ang nadakpan amo si Monique, 20 anyos, samtang nakapalagyo si Tata, 30 anyos, dun sa residente sang lugar. Nabaklan sa operatiba sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sang isa ka plastic sachet sang shabu. Gamit ang 5,500 pesos nga bypass money ang subject kapadasig nga nakapalagyo. Las 6:34 sa aga, oras dulong sang Mighty Sea sa Pasig City. Motosiklo na disgrasya na lasakan sang truck, driver patay. Aaron Rifuyo sa report. Mga Rogan City mo ini nga balita. Tungod sa nagalilap ng tubo sa dalanon sa Pasig City, driver sa motosiklo nga naglabay diri na tumba. Nagasunod siya nga truck na lasakan sa patay. Yaring detalye sa atong balita. Patay ang driver sa motorsiklo matapos na nasakan sang truck. Tungod niya naglabay sa nagalilap ng tubo kag natumba sa Barangay Sablogan, Pasig City. Alas 5:35 sa ngagay ni 26. Ang driver sa motorsiklo ang ginkilala kay alias Marianen, 28 anyos, kag residente sang Barangay Ledesma, Ward Pototan. Ginkilala naman kay alias Marlon, 38 anyos, kag residente sang Dayaroa City ang driver sang truck. Suno kay Police Captain Maria Rosario Miranda, ang Public Information Officer sang Pasig City PNP. Pakat na nakuntanin sa proper sang syudad ng motorsiklo. Samtang nagasunod naman ang Isuzu drop side truck. Antes na tabo ang aksidente. Sa investigasyon, may nagalinap na nga tubo sa dalan nga posible nagkanahunog ikan sa mga truck nga nagahakot sa gintapas nga tubo. Nagapadulhog ang dalan kung saan nag-agi diri si Marianin. May mga tubo kag dugang pangaragaunan basa ang dalan rason nga ini ang natumba. Posible madasing ng dalagan sa truck. Nakaringkot nga itong si Marianin kabang dalan bagid nga wala makita ni Marlon rason nga nabungguan kag narasakan niya ini. Nakahangkon sang bali sa nawala nga tiil kag samad sa nawala nga kilid sang ulo si Marianin.
abot sa may barangay sa Bluon, balita, tumban sa selta, tunga sa dalan. May arak ba sila ng mga sugar things, so wala na sila na ulog sa truck. Ang mga ka-K5, lugar sa Green Pagkakas ang kampo sa Narisdan, hindi na sa magkapasaka sa kaso kan nakik-arenglo na lang matapos na mag-istoryahan ay isang driver kasi Marco. Ako naman si K5 Aaron na Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News at Balita ang ginadudong sa inyo sa Alas 6:36 sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang Mighty C. Sa Regional News, sa Antique, lalaki, ginlabo sang iyang tiyo. Family palanog sa report. Nasa lawas sang naangkan kang sang kalalaki matapos nga ginabo kang tiyo kang anang asawa, ginabantalas 10 sa gabi katong Enero 25, 2026 sa Barangay General Fulion, Hamtic, Antique. Ginkilala ang biktima kay alias Salidonio, 46 anyos, samtang ang suspect naman ang ginkilala kay alias Edgar, 60 anyos, sa lunsay mga mangunguma kag residente kang nasambit nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Sirlan Mabakiaw, Deputy Chief of Police sa kang Hamtic Municipal Police Station, nga imaw kang suspect nga nagainom sa andang balay ang biktima kang may nagluntad nga pagbinaysay sa tanga nanda nga darwa nga naguli sa pagpanglabo. Suno kay Police Lieutenant Mabakiaw, base man sa panaysayan kang suspect, andang ginadebatihan ang boundary kang andang mga balay nga nakatindag sa lupa nga ginapanagyahan naman kang barangay. Bangod kadya ginsumbag kang biktima ang suspect nga nagbaol naman kang binangon nga nagalabag kang 22 inches kag ginlabo ang biktima. Nakaangka naman kang pilas sa nawala nga baga kag ulo ang biktima nga gindara sa ospital sa Banwa kang Tobias Forniera para sa nagakaigo nga pagbulong. Sa dugang nga investigasyon kang kapulisan, permi man nga nagaimaway mag-inam ang suspect kag biktima, apang kang amo nga tion lang kang nag-init ang andang pagbinaisay. Sa talad ragyan sa kustodiya kang Hamtic Municipal Police Station ang suspect para sa nagakaigo nga disposisyon, kag ginahalat pa kung magpasaka kang kaso ang biktima. Balita Regional halin sa probinsya kang Antique, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Alas 6:38 sa aga, oras sulong sang Mighty C. Siyudad sang Bacolod, ginpuhag sang asod-asod nga sunog. Carla Defensor Longa sa report. Atlo ka asod-asod nga sunog nagluntad sa siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Deputy Chief Fire Marshal Jim Marita Piro nga tatlo ka asod-asod nga sunog ang nagluntad sa siyudad sang Bacolod. Sunog kay Tapiro nga ang una nga sunog ang nagluntad sa Barangay 10 sang Enero 24, 2026 kung sa diin 149 ka mga individual ang apektado kag nagdangat naman sa 30 ang totally damage kag 4 ang partially damage nga mga puluyan. Kung sa diin inisyal ginalantaw ang rason sang sunog amo ang open flame kag ginabuluban ta iyara sa 237,500 ang estimated damage. Ikaduwa nga sunog ang nagluntad sa Barangay 5 ang airport sang Enero 25 kung sa diin apektado ang 13 ka individual kag inisyal nga rason sang sunog amo ang overheated home appliances kag yara naman sa 15,000 ang estimated damage. Nagluntad ang ikatatlong sunog sa Barangay 26 sang Enero 26 kung sa diin nagdangat sa 60 ka individual ang apektado kag yara sa 150,000 pesos ang estimated damage. Nagapadayon naman ang investigasyon may kaangtanan sa gintunaan sang sunog. Nagpanugyan naman si Tapiro sa mga pumuloy sa syudad sa Bacolod nga mangin responsable agud malikawan ang sunog. Ini nga balitag na dulong sa yung sang DDX 500 Mighty C kag D3 Bayo. Ini si K5 Carla Defensor para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Alas 6:40 sa aga, oras sulong sang Mighty C. Sa K5 Network News sa Luzon, fishing bangka kag LPG tanker nagbungguanay. 13 ka mga mangingisda na luwas. Eileen Sanchez sa report. 13 mangingisda ang nailigtas ng Philippine Coast Guard matapos mabangga ng isang LPG tanker ang kanilang fishing bangka sa karagatang sakop sa Barangay Lamao, Limay, Bataan noong Enero 23, 2026. Ayon sa PCG, ang sangkot ng mga sasakyang dagat ay ang LPGC, SL Bisugo at ang FBK Junjun na may sakay na 13 tripulante. Agad na nagsagawa ng search and rescue operation ang Coast Guard Station Bataan, katuwang ang Special Operations Unit Bataan at Limay Bantay Dagat.
Matagumpay na nailipat ang lahat ng mga mangingisda sa baybayin ng Barangay Lamao at dinala sa Rural Health Unit para sa medikal na pagsusuri. Napagalamang nasa mabuting kalagayan ng lahat ng nailigtas at pansamantalang inilipat sa Coast Guard Substation Limay habang hinihintay ang kanilang mga kamag-anak. Balita mula sa Bataan, Central Luzon. Aileen Cuevas Sanchez para sa Kampiyon na Himpilan. Kampiyon sa Balita Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Las 6:41 sa aga, Philippine Standard Time. Oras sulong sang ascorbic acid, Mighty C, kag D3 Bio. Sa Misamis Oriental, masobra 20 ka illegal miners. Arestado. Sai Elie Vera sa report. Kalabuso ang 24 na individual kabilang na ang 2 Chinese national matapos silang mahuli sa akto ng mga otoridad habang nagsasagawa ng iligal na pagmimina sa sitio Bugwak, Barangay Tingalan, Upol, Misamis Oriental. Ang matagumpay na operasyon ay isinagawa ng mga operatiba ng pulisya, katuwang ang task force kinaiyahan ng Misamis Oriental. Batay sa pahayag ni retired Police Major Rogelio Labor, pinuno ng Task Force Kalinaw ug kinaiyahan, tinatayang aabot sa 30.8 million peso ang kabuoang halaga ng mga nakumpiskang heavy equipment at mineral ores mula sa mga sospek. Kabilang sa mga nasamsam na kagamitan ang 2 backhoe, 2 dump truck, mga generator, water pumps at 30 na sakong naglalaman ng mga mineral ore. Dinala na ang mga arestadong sospek at ang mga nakumpiskang kagamitan sa tanggapan ng Mines and Geosciences Bureau para sa tamang disposisyon. Inihanda na rin ang formal na pagsasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 7942 o ang Philippine Mining Act of 1997 laban sa mga naturang individual. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ito si K5 Sai Eliavera para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Ted Aujero Francia. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:43 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Ginpatod ni Senate President Vicente Castelo Soto III ang kahandaan pananglitan kinahanglan sang Senado nga mag-convene o kon magtingob bilang impeachment court. Inisapiak sa iya pananawan nga makahuluya sa bug-os nga kalibutan kung pananglitan pareho nga ma-impeach or ipa-impeach sanday Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte. Suno kay Soto nga pisar indi dapat ini nagakatabo apang kinahanglan sa giapon nga preparahan sang Senado pangud ini malayo nga posibilidad. Ginpamilit sang Senate President, handaan man niya ini bangod sa posibilidad nga mangin presiding officer siya sa impeachment court sa tion nga makalapot ang mga complaint sa Senado. Las 6:44 sa aga, sa dugang pa nga balita national, ang balita ginadulong sang DTX 500 para sa normal nga blood pressure manami nga kaon kag tulog masanag ka pananawan magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500 epektibo. Nag-decide ang Pre-Trial Chamber 1 sang International Criminal Court o kon ICC nga fit si Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte nga mag-participate sa pre-trial proceedings. 3 independent medical experts ang ginmanduan sang chamber agud mag-check sa ikaayong lawas ni Duterte kung sa diin nabaton nila ang report sa maini sang December 5, 2025. Matapos tun-an ang medical assessments, nakita sang chamber nga masarangan ni Duterte nga tungdan ang iya procedural rights kag ginbasura ang hingyo sa depensa nga palawigon pa. Hiwato ng sang chamber ang confirmation of charges hearing sa Febrero 23, 2026. Las 6:45 sa aga, oras kinadulong sang healthy nga kape DTX Premium Coffee. Good news! Mabato na subong nga bulan sa mga empleyado sang gobyerno ang ila dugang nga sweldo halin sa ikatatlo nga tranche sang salary standardization suno sa
Marcos administration. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Clarissa Castro C. Chung. Nakabase ini sa National Budget Circular number 601 nga ginpagawa sa Department of Budget and Management o kon DBM. Patag pa ni C. Chung ang saka sa sweldo ang santo sa Executive Order number 64 Series of 2024 nga igapatuman tubtob sa tuig 2027 nga tuyo paayuhon ang kahimtangan sa mga empleyado sa gobyerno kag pabaskugon ang civil service. Ang balor sang salary increase ang nakadepende sa salary grade sang kada empleyado base sa ila posisyon sang December 2025. Sakop sang salary increase ang mga regular, casual, contractual, lagit ng mga appointee kag elected officials, part-time o kon full-time sa executive, legislative kag sa judiciary. Las 6:46 sa aga sa katapusan nga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang D3 Bayo. Sa Basilan, 18 katao ang napatay kag 24 ang missing matapos maglugdang ang Roro vessel sa kadagatan sang Pilas Island sa Basilan Lunes ang kaagahon. Ginpahayag ni Basilan Governor Mujib Hataman nga 317 katao ang natigayon nga ma-rescue. Dugang panihataman nga base sa mga survivor, makanay ang kadagatan sa matabo ang insidente. Sa investigation, naglugdang ang marine vessel Trisha Kirsten, Trisha Kirsten 3 nga ginapalagyahan sang Allison Shipping Lines samtang nagabiyahe padulong sa Hulos-Sulu gikan sa Zamboanga City ala 1:50 sang kaagahon. Sakay sini ang 332 ka mga pasahero kag 27 ka crew members sang matabo ang insidente. Isa sa nakaluwas ang Ilonggo crew nga si Joe Jeric Layer sang Barangay Tipolo, Mina, Iloilo. Las 6:47 sa aga, kung ginatrangkaso ka Sir Kokoy, the runner boy, Ma'am Marilu Sacuevo kay Sir Roy Sihar, and Pastor Jamie Tiham, Sir Mark Vincent Javier kay Sir Mark Cabillo sa Alimudjan, Sir Danny Labrador kay Ma'am Dilayla Libuna diyan sa Tuyungan, Kalinog, Iloilo, Ma'am Susan Gabion Galan and Ma'am Vilma Gabion pagtumar sang D3 Bayo Mighty C kag DTX 500. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang D3 Bayo. Ginakasubo sang World Health Organization na kon WHO ang abiso sang Estados Unidos nga lubos na ini nga magabiya bilang katapo sang organisasyon. Suno sa WHO, dako ang nanging contribution sang Amerika sa mga kadalagaan sang organisasyon, kalakip ang pagtapna sa smallpox, kag pag-away sa polio, HIV, Ebola, influenza, tuberculosis, malaria, kag ibang pangabalatian. Talakayon sang World Health Organization Executive Board sa Febrero 2, 2026, kag sang World Health Assembly sa May 2026 ang issue. Ginpakamalaot sang US ang inapahayag kapaslawan sang World Health Organization sa pagresponde sa COVID-19 pandemic sa piyak sa patag sang WHO nga madasig kag klaro ang ila nangintikang sa pagpaambit sang information kag paghatag giya sa mga pungsod. Ginpanginawala man sang WHO ang akusasyon nga napolitika ini kag ginapamunuan sa mga pungsod nga kontra sa interes ng Amerika kag ginpanindugan nga magapabilin ini nga impartial kag tampad sa tanan nga 194 ka member states. Las 6:49 sa aga, Philippine Standard Time sa katapusan nga balita international. Ang balita ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Ladies, parang wala sang order under, wala sang langog, Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Masobra 1 milyon nga mga residente sang Mid-Atlantic kag South Atlantic ang nawad-an sang supply sang kuryente bangod sa mabaskog nga pag-ulan sang niebe o kon snow sa dako nga bahin sang Amerika. Naglabot sa masobra 17,000 ka flights sang eroplano ang canceled samtang 6 ka tawo ang nalista nga patay bangod sa tuman nga katugnaw. Ginpanugyan naman sa mga official sa affected nga mga estado sa ila mga residente nga magpabilin lang sa sulod sang balay kag indi na magwa agod masiguro ang kaluwasan. Sunod sa
National Weather Service, magalawig pa sang tub-tub 3 kadlaw ang nagaluntad nga snowstorm. Las 6:50 sa aga, subong adlaw Martes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Aro, Iloilo City Branch. Blessed morning kay Ma'am Andrea PCD, Pamilya Katapang, Badong Katapnag. Stand corrected, Badong Katapnag kag kay Ma'am Luz Katapang. Katapang gid man, salamat. Katapang. May error lang din nga na type C, ma'am. Andrea Katapang sa Dumangas, Iloilo. Din ka mo sa Dumangas, Ma'am Andrea. Kay punong barangay Estela de Benegracia Linga. Cap Estelinga sang PD Monfort South, Dumangas, Iloilo. Kay Ma'am Michelle Mamon, barangay official sang PD Monfort South, Dumangas. Sa ilang barangay hall, nagapamati sila sa news kag sa Foro de los Pueblos. Thank you sa inyo, ha. Nagatumar naman sila sang D3 Bio kag DTX 500. Good morning kay Sir Jose Joe Pagayona sa Pasay Public Market, Barlan School Supply. Sir Joe, good morning. Ma'am Maribel Parenya, Sir Alex Sasabo, Ma'am Beth Idarlilia, nagapamanit sang karos kag sayote. Para sa Lumi, ni Sir Arturo Lilia sa Maspasan, Kalinog, Iloilo, Ma'am Julie Botero sa Banate, Iloilo, Sir Danny Agpalo, Sir Warren Rojo, Ma'am Karil Rojo, Rex Salarda, Isa Lerien Banalo, Remia Panes, Jaymar Palmes, Tersila Ungkay Dicena, Lynn Simbrano Chua, Baker Mintia, Ma'am Maricel Baluro Casiple, kay Ma'am Jade Malyari, Pamilya Barcelona, Jo Marie Bayuran, Julio Parcon, Dennis Delfin, Rhea Kanya, Pastor Bobby Iriman, Tumarna, B3 Bayo. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Ang business news kinadulong sang Klinika Spore Biotics. Ginsugata naman sang mas mataas nga presyo sang produktong petrolyo ang mga motorista subong aga Martes. Ini matapos ang pagpatuman sang oil companies sang bag-o nga oil price increase subong aga. Sa separadong advisory, ginpataasan sang oil companies sang 40 sentimos ang kada litro sang gasolina, samtang 1 peso and 40 centavos ang ginsaka sa presyo sang diesel kon krudo kada ka litro, kag kerosene nagsaka sang 80 centavos kada litro. Or kada kilo ining kerosene. Sa reference rate, 192 pesos and 89 centavos ang Kuwaiti dinar. 153 pesos and 78 centavos ang Omani Rial. 83 pesos and 40 centavos ang Jordanian dinar. 16 pesos and 22 centavos ang Qatari Rial. 80 pesos and 84 centavos ang British Pound Sterling. 66 centavos ang Lebanese Pound. 59 pesos and 4 centavos ang US dollar. 80 pesos and 71 centavos ang United Kingdom pound. 7 pesos and 57 centavos ang Hong Kong dollar. 76 pesos and 19 centavos ang Swiss franc. 43 pesos and 10 centavos ang Canadian dollar. 46 pesos and 48 centavos ang Singaporean dollar. 40 pesos and 86 centavos ang Australian dollar. 156 pesos and 61 centavos ang Bahraini dinar. 15 pesos and 74 centavos ang Saudi Arabian rial. 46 pesos and 30 centavos ang Brunei dollar. 1 peso and 90 centavos ang Thai baht, 16 pesos and 7 centavos ang United Arab Emirates dirham, 70 pesos and 6 centavos ang euro, 8 pesos and 47 centavos ang Chinese yuan, 11 pesos and 16 centavos ang Brazilian real, 14 pesos and 74 centavos ang Malaysian ringgit, 35 pesos and 14 centavos ang New Zealand dollar, samtang 1 peso and 88 centavos ang New Taiwan dollar. Blessed morning kay Ma'am Marilu Sacuevo, Lins Sembrano, Chua. Good morning also kay Ma'am Beth Idalilia, Ma'am Christine Gardose, Ligore, Tabaw Sales, Jericho Cardinals, Aglalana, Pasay City. Birthday greetings from Ma'am Bingbing Pagtulunan, Ma'am Christine Buhat Gardose sa Italia,
Jessie Hamoles, Marilu Hamoles, tumar na kamo di 3 Bayo, Sir Anton Cardinal, and Ma'am Rita Cardinal sa Sitio Summit sa Aglalana, Pasay City, Andrea Katapang, Luz Katapang, Jesus Aralio sa Bakay Dumangas, good morning. Ang entertainment news kinadulong sang Clinicas for Biotics. Senator Sherwin Gatchalian kag nobya nga beauty queen nga si Bianca Manalo, Manong Dan Calvo, Mami Cynthia Swedy, Tatay Ezra, Tita Ambing Baez Kabasak, ay mulagay na sila ho. K5 Kesha Marie Hanaysay sa report. Ginkumpirmar ni Senator Win Gatchalian nga natapos ng i-relasyon kay aktres kag beauty queen nga si Bianca Manalo. It's non-existent suno sa senador. Wala man niya limit lang si Bianca Manalo sa mga interview. Kung madumduman, una nga nakita sa publiko santay Senator Win kag Bianca sang Nobyembre 2018. Formal nila nga ginpakigbahin sa publiko ang ila relasyon sang Oktubre 2019 matapos mag-post si Bianca sang ila litrato upod ang senador sa Instagram. Pagkaligad sang isa ka bulan, nag-post liwat si Bianca sang isa ka litrato nga nag-holding hands sila. Upod ang isa ka sweet nga caption. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement. Agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit para look young, feel young, and stay young mga ka K5. Para sa updated nga balita sa showbiz, makatutok lang diri sa Showbiz Balita. Ako si ka K5 Kisha Marie Hanaysay para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang balita sa inampang ginadulong sang Mighty C sa basketball. Matapos ang malawig nga binulan nga pagpahuway kag rehabilitation, nakabalik na sa paghampang si Kai Soto kaupod ang coach ni Gaya Alphas sa Japan B-League 2025-2026 season. Nakita na nga naghampang si Soto sa pagkatubangay sang Alphas kag Ibaraki Robots sa Hitachi City Ikinokawa Sakura Arena. Habang sa iya nga paghampang, nagangkon sang ankle sprain si Soto. Kapangdanan nga na limit ay nga oras sa paghampang. Bangod sini ginalauman nga papahuayon anay sang team si Soto antes liwat nga makahampang. Las 6:57, blessed morning Sir Joey Basalatan. Sir Joey Basalatan sa New Jersey, USA. Sir Danny Agpalo, Sir Joseph Armil Patriarca, Ma'am Nelly Tanan, Pamilya Tanan sa Mahogany Street, Bacau, Mandurriao. Kay Sir Macmac Hugo sa Idalom Taytay sa Sambag Haro. Nagapamati, Raker Mintia, Ma'am Betty Soloso, Nene Ann Palma Ibron, Edgar Badbadon, good morning. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C. Lucas! Wake up na! May klase na ikaw ha! Good morning, Lucas! Sa balitang extra special sa Serbia, Mambete, Solusyo, pa Sir Bobby. Sir Dan Calvo, madamo sa mga animal o dog lover. Ang nagabatsyag sa ang kaluoy sa mga sapat, ilabi na mga ido nga nagahilibion, ang ido nagahibiaw, nagaliho-liho, napabayan kag ginapintasan bagay nga ilang nga gin-adapt kun ilang nga makitaan apang sa pag-adapt sang kasapatan mayara sa limitation Mambete Solusyo bangod hindi ini basta-basta ang pagsagod sa mga sapat na Sir Joe Pagayuna. Pero sa Serbia, Vice Mayor Eliser Chavez, Nonoy Eliser, good morning sir. Isa ka lalaki nga naghingalan kay Dejan Gasic ang masobra 20 katuig na nga nag-adapt sa mga ido, mga ayam, kung sa diin masobra na sa 1,000 ka mga ayam, ido, ang iyang nga na-rescue kay natagan sang balay kag ginatipan. Sa matag adlaw nga tanan, Tita Merlinda Belete, Ma'am Gingging Habilosa, Sir William Sapanta, Ma'am Neldy Bidan kay Sir June Bidan, mga ido nang iyang nga kaupod, bisan sa iyang nga pagkaon, pagtulog lunsay mga ido, ang iyara sa iyang nga palibot, ginagwanta lang ang kapangsot eh. So kay Dasets nga gin-dedicate niya ang yakabuhi sa pagluwas sa mga napabayan nga mga sapat, agunatagan sang pagpalangga kag pag-atipan. Ayo pa ning ido kay ginatipan. Ikaw wala. Kay man iban nga matawo may pagkasapat-sapaton batasan. Nakayom ka mo ay subongaga.
Balaan ang Dios nga nagtawag sa imo, gani dapat magpakabalaan ka man sa tanan mo nga ginahimo. But just as He who called you is holy, so be holy in all you do. 1 Peter 1 verse 15. May ginatigana ang Dios sa aton nga palanoblion. Ini nga palanoblion didto sa langit, permi matinlo kag matahom, kag indi gid madula. We have an inheritance from God that can never perish, spoil, or fade. This inheritance is kept in heaven for you. 1 Peter 1 verse 4. This is the Word of God. J.M.R. Palmes, Alejandro Rapista, good morning. Yorka kag Pundanero family sa Villa Soledad Subdivision Balantang Haro. J.M.R. Palmes, thank you. Pastor Bob, Florenda Cadavero, Sir Joey Basalatan. Ang oras, impunto las 7 sa aga, oras tulong sang DTX 500 kag Mighty C. Magpamati sa Health Alert kag Foro de los Pueblos. Ted Aujero, Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.